Panginait sa inyo mga utod kay Kristo, sa siningatan ni Onya rin makitagot sa pagdulong sa inyo, sang buhi agamahanan nga pulong sang Diyos, no? Kagang pulong na kuha natin sa Mateo 7:21. Hindi tanan nga nagatawag sa aton Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginarian sa langit, kundi anagahimo lamang sa kababuton sa akon Ama, Amay sa langit. Ang pulong sang Diyos, no? Gani nga aton gani batian, no? Nga hindi gali itanan nga natawag taw tawag sa aton Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sang langit. Gani nakambal kita kung kaisa, no? Nga gasiling kita nga nagasimba kita. No? Kilala ko na siya, no? Nagkapanawag ko sa iya, no? Ginoo. Ginoo. Kapangayo ko sa iyo sa bulig. Pero kung wala natin, ginasunod ang iyang kabubuton, wala kita makakilala sa iya. Hindi kita makasunod sa ginharian sa langit. Gani nga, among ina, no? Kinangla na sundon ginaton ang aton nga Ginoo, no? Ang iya mga pagsulundan, ang iya mga nga kasuguan ng langgin sundo naton ang iya kabubuton. Agod imo na yung yabi. Yabi pa kadto sa iya ginarian. Kundi raupod sa iya na makita naton ang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang kabuhi na malipayon upod sa iya. Gani nga dapat ginaton sundon siya, no? Dayawo naton siya, simbaho naton siya. Pagsalig kita sa iya, no? Para nga ang aton nga alagyan, no, maging malupos pagkanto sa iya ginarian, no, kabay pa na ang Ginoo magagabay sa aton sa adlaw-adlaw nga tanan, no, tagaan niya kita sa malawig nga kabuhi, kag gabayan niya kita sa adlaw-adlaw nga tanan, palayo kita sa mga mabugat nga pagtilaw sa kabuhi, kag gabayan ang aton nga panimalay. Pauswagon niya kita kag tagaan sing maayo nga lawas. Gani Lord, salamat gid sa imo sa siningatan niyon sa pag paabot na sa amon sa imo nga mga pulong. Pagkakabay pamabutang ni sa amon natin pusoon kag masunod namon ang imong kabubuton. Gabaya kami upon sa amon panimalay. Ihatag sa amon amon nga kapulunan nga hindi kami makulangan. Kagabay ka, ikaw, Lord, magkagabay sa amon. In Jesus.